top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, biyernes na kita, Abril 22, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online. Nga mga nagasunod diri sa aton nga pagpangalagad paagi sa Facebook kag sa YouTube. Good day sa inyo. Now, anuman nga oras sa inyo ginamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw, ang nami pagid nga sa inyo pagpartisipar diri sa aton sinitalakayan karon nga aga, pwede nyo gid ma-share kag ma-like ang aton programa. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapangalagad tubtob sa takna nga alas 9:30 karon iya nga Biyernes. Kumusta dira sa inyo ginahamtangan? Kumusta ang panahon? Kumusta ang sitwasyon sa aton sining pagpangabuhi? Aksyon Hotline. Damo gyapon nagareklamo ang Bombay subong do pertik barato ang pulano, pero may mga balaklon sa gihapon nga nangin mataas ang presyo. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sini Friday presentation sang inyo palatuntunan na Aksyon Hotline. Anong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 17 kadlaw na gidlang nga nabilin kag election day na diri sa Bacolod City. Mayara sang continuation ang Commission on Elections karon iyang adlaw para sa ginapatigayon ang ginatawag nga VCM Road Show. Ano ini siya? Ti ang VCM ang vote counting machine. Amo ina ang makina nga gamiton sa adlaw sang eleksyon sa Mayo 9. Now, may mga aktual nga pag-testing sina. Kag sino man ang interesado sa SM City, diri sa Bacolod City, may ara, pwede ka bisan taga out of town. Kung makalabay ka dira kag mismo gusto mo makita ang aktual, nga pagtrabaho sang makina, kung bala husto, pwede kagid kakadto, no, dira sa SM City. Now, ang COMELEC luyag nila ipakita nga at least ining sahi sang activity, although nga hindi man gid kita na mag-o kag hindi man bag-o ni sa aton tanan, bangon nga makapila na ka beses nga naka-experience kita sang ginatawag nga automated election, no? Amo na siya. That is why may automation law nga ginapasar kag amo ni siya ang ginapatuman karon sa pungsod Pilipinas. Aksyon Hotline. Kahapon suno kay Attorney Revo Sorbito, wala gid man sang problema sa naunang adlaw sang ilagin patigayon nga VCM Roadshow. Aksyon Hotline. Kay kahapon kuno mga shoppers, may mga hanay man sa mga pamatanon nga nagkadto dito sa Robinson sa Bacolod. Aksyon Hotline. Ano pagid ang pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan mga kaaksyon a good news kon parte COVID-19 ang paghambalan matapos kang gina-post sa website sang Department of Health. Kahapon nga adlaw Huwebes, naka-record ang pungsod Pilipinas sang pinakanubo, no, nga kaso sang COVID-19 sa sulod sang duha ka tuig. Can you imagine, ha? Kahapon ini na-record according sa ginpost sang Department of Health sa ila sining official website. Aksyon Hotline. Sunod diri sa Department of Health nga narehistro nga pag-decrease sang COVID-19 na case or coronavirus disease COVID-19
isa ini kamayo nga indication nga after 2 years, at least nagnubo ang kaso. Now, pila ang na-record nationwide kahapon sang DOH. According sa ilagin post sa ila sining website, mayara sang 134 new infections. Kaya mo lang ni ang daw medyo nubo, amo lang ni siya nga numero. No, amakon mo nga duwa ka tuig na mo palang kita nakatilaw nga nag triple digit kag manubo ang numero. Bangod sini sa gihapon ang record sang Pilipinas. According iya sa Department of Health, mayara na sang case load o suma total nga kaso nga naglabot sa 3,683,865. Ang active cases, ang data sa DOH nagapakita nga nagnubo man, no? Ang active cases subong nationwide nga may total nga 16,771. Kag ang mga pasyente nga nagka-recover sa COVID-19 naglabot sa 3,607,038, no? 3,607,038 individuals. Ang suma total naman sa mga persona or individual nga mga nagkalamatay, according sa records ng Department of Health, nagdangat na sa 60,051. Ang mga rehiyon nga mayara sa gihapon sa madamo nga cases o kung recorded cases, nagapanguna sa gihapon ang National Capital Region, mayara sang 1,072 sa kahapon nga record, ginasundan sang Region 4-A with 429, kag ang Region 3 nga may 301. Ang atong diri nagkahapon nga daw, ang Negros do tatlo no? I mean ang Bacolod tatlo. Tiyang Negros Occidental pag-insindi ko do isa or zero kahapon nga daw. Ang bed occupancy sa bilog naman nga Pilipinas nagnubo man into 16.7%, while mga 5,401 diri amo ini ang occupied subong sang COVID patient. Meaning kung madala ka sa ospital, medyo hindi mayong kondisyon mo Kag may bakante pa, no? Kung bed capacity ang pagambalan nga almost 26,998. Among inaso parang gin-report sang DOH sa diin ang ginpatigayon nga individual nga gin-test. Kabalo kati ginatestingan kana mo kapin pagid after sang contact tracing activity nga ginahimo, mga 21,761 individuals ang gin-test. 309 testing laboratories ang nag-submit sa itong Miyerkules sang ila sini nga result. Ang amuyo kitang hopefully amo na ini amang trend ang dalagan sang cases sang COVID-19, kagabay patani nga ang ginakabalakan nga after election bala may pag-increase o may pagtaas sa cases sang COVID, hindi lang kunta ni madayon. Amo na pangimbokada nga balita and talking about COVID-19. Diri sa aton sa Bacolod kang Negros, gin-check ko sa Alliance of Concerned Teachers kaina. No, karon tawgan ta lang na siya, pero kay dito sa National Capital Region, no, nagareklamo dito ang mga manunudlo after nga, remember, kung di amat-amat na sila ginapa-report sa mga bulutuan, tidiri sa aton, bisan pa sa itong tiyempo ni Ma'am Sales, ang mga manunudlo, ni kakalukad to na gidman sa eskwelahan, galing ginareklamo dito iya sa NCR, kay ti kalabanan dito, kag malawig nga tiyempo nga porti kanamo ka cases, ara lang sila sa puluyan, work from home kung tawgon. Tingnan problema nila to ang adjustment bala ang gasto pagid sa internet connectivity kung mag-report sila sa eskwelahan because hindi pagid man face-to-face instruction. Tidiri sa aton siling ni Sir Richard de Langri initially pag istoryanay namon siling niya
wala man niya problema di sa aton action art. No kay madugay na no nga mga teachers naga-report sa mga eskwelahan. Ano pagid ang mga dalagko man nga informasyon nga aton tutukan karon nga aga, ari ang isa ka balita nga palayag kagabi ni Sir Winnie Sanso, ang labor representative sa RTWPB, matapos nga dismayado siya kay ang secretariat sang RTWPB nag-inform sa iya nga ginpaisol na naman ang schedule sang ila patigayunon supposedly sini nga katapusan nga bulan sang Abril may ara sila schedule sang hearing ay sos ginpaisol ti after election via patigayunon no daw siling ni Sir Winnie Sanson another problem naman ni nyawa ay gini sang signifikante nga madala nga mayong balita sanay sa mamumugon sa Mayo 1 Labor Day or may ito nga gina-expect nila nga kung tani may ara man sang umento sa dalagan sang sweldo sa pribado nga sektor. Ano pa? I-update naman ni karon ang kaso or investigation sang mga otoridad sa bahin sa Police Station 6 matapos kati kahapon atong gintiro nga lalaki dira sa may Libertad ginbawian sang kabuhi kahapon while ara ginabulong sa ospital. Ti ang pamangkot diri ano ang nangin update sa investigation sang kapulisan sa motibo kag sa nagkomiter sang krimen. Ang isa pagig kabalita sa probinsya, si Gov Lacson kapon kag Attorney Diaz nag-press con man kundi ginreklamo ni sila sa Commission on Elections kag Civil Service Commission sang PPDO head nga si Dr. Marlin Sanugal no kay ti ang rason diri sa reklamo ni Dr. Sanugal kay gin-transfer siya nga supposedly under the Omnibus Election Code hindi dapat kuno sila niya nga may transfer o kun may arasang himuon ang gobyerno probinsyal pagi kay Gov Lacson kag provincial administrator nga pagsaylo sa mga tao as kapitulyo. Ang sabat naman ni Gov Lacson sila nga ti handa ko yung magatubang sinang kaso. Number 2, may coordination ini legal ining ginimo namon kay tinging konsulta man digili ang COMELEC kuno office. Now tinga ko niya i-reserve tining aton komentaryo because this is more legal and technical. Kagara naman sa proper venue o hulaton ta na lang ikunano da ang desisyon sang CSE kag COMELEC. Ano pagid? Ariho i-check ko lang karon nga aga kay nakita ko bilang balita parte ini sa PhilHealth. Ang PhilHealth no ay niya batia especially sa tung tiyempo sang COVID kay sige ang koleksyon nila no I understand sige ang pagpangolekta nila sa PhilHealth sang contribution sa mga members pero aring balita ang PhilHealth may ara sang gina-offer nga insurance ang insurance para sa mga college students because ang ginresume o kung nagbalik nga face-to-face program no ti ano ining insurance program sa PhilHealth. Gusto ko ni baloon kay para at least ang mga taga Bacolod kag taga Negros Occidental nga mga college students may baluan nilang system kag ano ginang kaundan sining programa. Kag luyag naton nga mahatagan oportunidad ang PhilHealth nga maka-eksplikar man sini para may baluan sang publiko. Online sa hotline. Angot sini, joining us over the phone sa Action Hotline program is the PhilHealth 6 Information Officer. We have Ma'am Janimi Halbona on the line. Ma'am, kumusta ka na ba? Almost 2 years man nga, o sobra 2 years nga why kita nakasugilanon sa imo ba? Mayong aga, Sir R. Kag mayong aga man sa aton sining nga mga tagpalamati subo nga aga, no? Okay gid ako, Sir R. Hopefully okay man ikaw. Okay gid ma'am, no? Pero silingkuhid lang mo ko kay Ma'am Janimhi kay ang the last time nga nakakita-anay kita itong may mga activities pakamukag programs diri sa Bacolod City nga at least may face-to-face, hindi virtual ang inyo presentation
pag-igo ni COVID, siling ko daw, nagkalalipat ako ni sa maitsura sa magopdanan muna sa PhilHealth. Pero Ma'am Ario, gusto ko na ipa-explicar sa imo, ano ni siyang insurance program nga gina-offer sang PhilHealth man para sa mga college students, kag paano ini makabenepisyo, kag anong mahatag sini nga benepisyo sa mga students? Yes, Action Art, no, ang aton sini nga PhilHealth ni baluan naton, ang tinutuyo gid sini is really to cover all Filipinos, and that would include even our students, most especially sa subong nga panahon nga yara kita, Sir Art, sa pandemya, kadang aton sini nga mga estudyante amat-amat na, no, nga magabalik sa aton sini mga respective nga mga buluthuan para magpatigayon sa face-to-face classes. So ang aton sini nga PhilHealth, in collaboration of course sa aton sini nga Commission on Higher Education, kag sa aton sini nga Department of Health, may ara kita nga kasugtanan with them, no, nga kung sabihin ang aton sini nga mga estudyante nga mag-prefer or who will be allowed, no, nga mag-attend na sa aton sini nga limited face-to-face classes, ang siguro doon naton nga mayara sila sa health insurance coverage, no, sa aton sini sa PhilHealth, para nga in the event, no, pangamuyo naton nga ipahilayo man sila, Sir Art, no, sa kung ano man nga katalagman again nga idulot sa COVID-19, may ara sila, Sir Art, nga coverage humalin sa aton sini nga PhilHealth. So amo na siya, Sir Art, ang purpose ko nga ginasiguro gid naton nga ang aton sini mga estudyante nga magapatigayon na sa face-to-face classes dapat rehistrado gid, no, or covered sa aton sini nga PhilHealth. Okay. So, anong matabo sini? Since may muwa makamodera upod sa CHED, bali marehistro kinaglanon gid sa mga student, sino ang ma-facilitate sina, ano ang mga requirements sina, ma'am? Sa aton sini mga estudyante, Sir Art, may mga estudyante kitang ang edad nila below 20 years old and below. So sa polisiya sa aton sini nga PhilHealth, kung ang aton estudyante is 20 years old and below, pwede pa ni sila mangin dependent, no, sa aton sini nga mga ginikanan o sa nila sini nga mga ginikanan. So ang matabo sini, Sir Art, sa mga estudyante naton 20 years old and below, siguro lang naton nga ang ila sini ginikanan rehistrado sa aton sa PhilHealth na sila nga mga estudyante gin-declare as dependent sa ila sini nga PhilHealth. So again, sa mga estudyante nga ini, dapat ang ila sini ginikanan, Sir Art, ang magparehistro sa aton sa PhilHealth kag ideklara ang ila sini nga mga kabataan nga below 20 years old and below, no, sa aton sini nga PhilHealth. So ang igapagwa naton or iga-generate naton nga member data records ang iya sini nga ginikanan, amo na bali, Sir Art, ang maging proof, no, ng aton sining estudyante is indeed covered na sa aton sining PhilHealth by mere declaration sa iya as dependent sa iya sining member parent. Now on the other hand naman, sa mga estudyante naman naton, Sir Art, nga ila edad 21 years old and above na, so syempre nahibaluan naton, hindi na ni sila naton pwede ma-declare as our qualified dependent. So ang magrahon, Sir Art, dapat sila mismo ang magparehistro sa aton sa PhilHealth. So ano ang kinahanglanon, Sir Art? Ang kinahanglanon lang nila, kinahanglan nila mag-fill out sa aton sa PhilHealth member registration form o kunang PMRF na ginatawag naton. I-attach nila dira, Sir Art, ang kopya sa ila sining ID, no? Pamatuod nga sila estudyante, or kung hindi pa available ang ID, pwede man ang ilasin ang registration form pala, Sir Art, no? Okay. Kung na sila, enroll na sila. So i-attach na nila sa aton sininga PMRF kaupod man sang ila sininga birth certificate para ma-check man naton if indeed 21 years old and above na sila. Okay. So basically amo nang requirement natin, Sir Art. Pero gusto ko man i-emphasize, Sir Art, no, may mga estudyante kitang under the law, no, ang aton sining mga kabataan 21 years old and above, gina-qualify man na naton sila whether they have the capacity to pay or wala sila sang kapasidad magbayad. Okay. Sa mga estudyante naton who have the capacity to pay, syempre mabayad na sila, Sir Art, sa aton sining premium contribution. Ang aton nga polisiya naghahambal nga mabayad na sila sa minimum, no, na premium contribution naton sa PhilHealth. As of the moment, ang aton sining minimum nga contribution is 300 pesos kada bulan. Syempre, Sir Art, may mga estudyante man kita yung may kapasidad na gid man magbayad, may mga estudyante gani who are even employed na, no, inang nag-eskwela for other courses, no, or masteral sila daabi or kapwa sila sa law or other courses. So ang iba na sa ila nag-gain naman, no, sang income. So they need also to pay for their premium contributions again under sa category nga na belong sila.
Okay. So pero sa mga kabataan naman yan naton nga wala iya kapasidad magbayad sa aton sini nga premium contribution, meaning nakapasar ini sila sa assessment sa aton sini nga local social welfare officer nga based on the assessment financially incapable sila. So hindi man na sila magbayad, Sir Art, sa premium contribution sa aton sa PhilHealth. Kung amo gali ang benepisyo ni ma-avail mo lang kung number one, kung wala kaya kapasidad nga magbayad, then mayara kita agency nga magadetermine dira kung indeed hindi ka man makasangkol o makasarang magbayad. Pero sa makasarang may obligasyon ka nga magbayad sang premium nga mo tong hambal mo nga 300. Now, Yes. Anong benepisyo sini ma'am? Halimbawa, no, kundi makapa-insured ka na kay ti pareho estudyante, kung nag-eskwela na face-to-face na subong, why tangin na pangayo matapikan kasi ng COVID-19, anong mga benefits mo di ma'am? Oo, ang benepisyo actually nga ma-avail sa aton sini nga mga mga estudyante sa aton sini sa PhilHealth. Kasubong man siya sa mga benepisyo nga gina-avail naton, no, as regular members sa PhilHealth. So sararama para rehas ang benepisyo nga ma-avail naton. As of the moment for COVID-19, no, specific sa aton sini nga COVID-19 benefits, mayara ang aton sini nga PhilHealth nga benepisyo for inpatient care, meaning kung ang aton sini nga mga estudyante ma-confine for COVID-19, so pwede na nila ma-avail ang aton benepisyo for the inpatient care. Ikaduha, Sir Art, kung may ara man sila nagakinahanglan sila nga ipa-undergo for swab testing, no, for Okay. RT-PCR testing, so pwede man nila ma-avail ang benepisyo naton para dira. May ara man kita benepisyo, Sir Art, for COVID still, no, ang aton sini nga community isolation package. Okay. So sa aton sini mga accredited nga mga CIUs, kung dira sila i-isolate, dira sila i-quarantine, kag may mga treatment nga igahatag sa ila because again probable COVID sila or a confirmed COVID-19 patient pero mild ang ila sila nga kondisyon, no, nga hindi kinahanglan nga i-confine sa hospital, bali kinahanglan nila i-isolate, so pwede man na nila ma-avail. And another benefit is the home isolation package na available naman subong. I So see. hindi nga mga benefits naton, Sir Art, pwede na nila ma-avail in any of our accredited facilities para sa sina nga mga benepisyo or packages. Aha. Pero this program is really intended for the purpose nga because of the pandemic sa COVID-19 lang. Ang ini nga programa natin is really specific, no, para sa ating nga mga estudyante nga magpatigayon na sa face-to-face classes. Kay nakita natin, Sir Art, kung mag-face-to-face na sila, syempre ang risk of exposure nila mataas na, no? Okay. Kung ikumpara natin niya sa previous na setup natin, nga ara lang sila sa ilatag-sa nga balay, nagpatigayon sa online class nila. So kung magbalik na ni sila sa pag-eskwela, dira mismo sa ating sini nga mga buluthuan, so may dako gid ang risko nila, no, nga makasuprer sang sini nga masakit. So syempre ang aton sini nga obligasyon sa PhilHealth masiguro naton nga ini sila protektado kag in the event na kinahanglanon gid man nila ang bulig medical, yara man ang aton sini nga PhilHealth para mag-provide sang financial protection. Okay. Why niya ma'am requirement? No, kay tisubong, although hindi mandatory, but kinanglan ang gobyerno gapaninguha gid to convince the public nga magpabakuna. Why niya requirements diri nga kinanglan may makakuha ka sa insurance program, ma-qualify ka, pero dapat bakunado ka in order nga protections lawas mo. Why na siya malakip sa guidelines? Oo, ang aton niya nga polisiya sa PhilHealth, sir, wala man nag-require na dapat vaccinated, no, ang Okay. aton sini nga mga estudyante. Although of course we support, no, sa programa sa aton sini nga gobyerno para sa pagpabakuna kay iniisa man ka pamaagi para mas proteksyonan pagid naton ang aton sini nga tagsa-tagsa ka mga lawas. Aha. Ma'am, ining mga college students sa mga state universities, sa mga kabalo kita mga medyo pulupigado giman iya mo amo na gani nga to admit ini sila nag-eskwela lang dira kay at least barato, ang iban libre, why sila obligasyon, balayran sa eskwelahan, no? Although college student sila. Pero ano ini ma'am, may mga consideration sa ila, obligado ni sila gyapon magbayad premium nga kay nagtingwa magani mga eskwela ni sa barato lang nga bulutuan?
Oo. So amo to Sir Art nung hambal natin kagaina para sa mga estudyante naton nga ma-assess ang aton sini nga social welfare officer kag makita dira sir nga wala gid man sila sang kapasidad nga magbayad sa aton sini nga premium contribution. Pwede man gihapon naton sila marehistro sa aton sini sa PhilHealth as financially incapable nga mga miyembro naton. So sa diri nga category wala man ni sila pagabayaran nga premium contribution ang magabayad para sa ila sir amo ang aton sini nga gobyerno. Okay. So malibre man ang ila sini nga pagpa-miyembro kag ang ila sini premium contribution sa PhilHealth. Pero ano ni, ang contribution at least ma-qualify ka nga makakuha ka benepisyo way man ginapangayo. Ano kalawig ni siya, ma'am? Oo. Sa aton sini nga pag-avail sa benepisyo, sir, ang manami diri kay immediate ni siya ang pag-avail naton. So wala na kita ya sir nag-require no sa number of months nga dapat nakabayad ang aton sini nga miyembro, ang aton sini nga pasyente para nga maka-avail sang benepisyo naton sa PhilHealth. So for example, sir, no nagparehistro ang aton estudyante subong nga bulan sang Abril. Tapos sa sunod nga semana or sa sunod nga bulan na-confine ang aton sini nga estudyante. Ang aton nga estudyante automatic na maka-avail sa iya sini nga benepisyo sa aton sa PhilHealth. Sa aton sini nga mga may kapasidad magbayad, ang iya sini ginbayad na 300 pesos lang, di ba, for the month of April. Kung naman niya nga malibre, so syempre wala sila maginbayaran. But again, in the event nga ini sila ang ma-confine anytime, no, within the period nga rehistrado na sila sa aton sa PhilHealth, automatic gid sir nga ma-avail nila ang aton sini nga benepisyo. Pila na siya, ma'am? Ang ibulig, halimbawa, ma-hospital ka, kag nagbayad ang estudyante 300, bilang ma-avail nila siya ng package? Ang aton sir nga benepisyo nagka-depende na siya sir sa diagnosis no or sa masakit sa aton sini nga pasyente. So kada masakit ni ara na siya sir nga corresponding benefit package. So nagavary na siya sir depende sa severity sang condition. May ara kita nga mga packages gid nga nakabutang dira. Siguro for the list of benefit packages pwede kita ma-check sang aton sini nga mga kauturan sa aton mismo nga website sa www.philhealth.gov.ph. May ara kita Sir Art nga application no sa mga Android users dira. May application kita Sir Art nga ACR search. Pangitaon lang na nila sir ang app pala sa Google app na naton. Ang ACR search once na download na nila sir, pwede na nila magamit bisan wala na sila sang internet connection. So using that app, dila nila i-encode or i-type ang description sang illness or sang diagnosis sang aton sini nga pasyente. Automatic sir magwa na dadison ang corresponding benefit package. So dako gid na sir nga bulig ang sa aton sini nga mga miyembro, especially sa aton mga estudyante kay very techy man sila no. So I would encourage them to make use of the setup para nga at least aware gid sila kung pila ang benepisyo nga makuha naton for the specific condition nga mayara ang aton sini nga pasyente. Ini sa college lang, why niya ma-include ang high school kag elementary? Sa aton sir, again sa high school kag elementary, dependent man na sila no sa aton sini nga mga members ginikanan no or sa nila sini nga mga ginikanan. So again, ang aton sini nga pangampanya yan sa PhilHealth again is really to cover everyone. So ang aton sini mga ginikanan gina-encourage gina naton nga mangin miyembro sa aton sini nga PhilHealth kay ang ila pagpamiyembro sir will not only secure sang ila mismo nga kaugalingon but the entire members ng ila sini nga pamilya kay of course sa na-mention ko na pwede gid nila ma-declare ang ila sini nga mga kabataan sa aton sa PhilHealth bilang qualified dependent nila. So again, this would include even students no nga kung ano man sila nga level, siguraduhon gid naton sir nga na-declare sila as qualified dependents ang ila sini nga mga ginikanan, especially kung nagaedad sila 20 years old and below. Pero since kaginsugdan yun sa no gani nag-kick off ni nga program, may ara naman subong ma'am nga nag-process na kay ti do pila pa man lang ka schools ang nagbalik pero sa college ti do nag-resume na gid ang face to face. Damo naman ang process. Ang aton sini actually sir nga pag ang aton pag-enroll sa ila ongoing na ni sir no kay kung lantawon naton during the time nga mag-enroll ni sila ginapangitaan magid ni sila sir some proof no if they are indeed registered na sa PhilHealth or na-declare na sila as dependent sa ila sini nga mga ginikanan. So nagapadayon na sir ang aton pag-enroll sa ila kag amo nagapasalamat kay kita sir Art sa imo sini nga programa kay para at least ma-disseminate pagid nato no sa aton sini nga mga ginikanan kag sa aton sini mga estudyante dira nga
nga kinahanglan gid nila magproseso sa aton sini nga PhilHealth. Again, ang main purpose gid naton is to secure sang health condition sa aton sini nga mga estudyante, especially when they avail of medical services. At least hindi na sila magproblema bala sir in the event kakinahanglanon gid sang bulig pinansyal humalin sa aton sa PhilHealth. Sige. So, ma-update lang kami sa imo from time to time. Pero ma'am, during the pandemic, ano man, ang inyo target nga collection sang PhilHealth, nalabot nyo man? Yes, sir. Oo. Good news gid yung sa aton sini nga mga miyembro man. Despite the pandemic, we were able to achieve our target for collection. Kagkulang tawon gani natin, sir, despite nga wala kita nag-adjust sa aton sini nga premium contributions, although ang lagi nato naghahambal nga dapat nag-adjust na kita since 2020 and 2021 and even for this year. Still ang aton sini nga PhilHealth was able to provide benefits for COVID-19 kag kung makita naton tagas-tagas na silang mga benepisyo, mataas ang amount. Again, because gusto gid naton nga mabulikan ang aton sini nga mga miyembro nga magasuprer sa masakit nga COVID-19. So, padayon sir ang aton sini nga PhilHealth para sa pagtihon sa mga mas maayo pa gid nga mga benepisyo kag programa para sa aton sini nga mga miyembro, especially gid subong nga yara pakita gihapon sa pandemya. Aha, sige. So, ma'am Janime, feel free sa pagpadala sa aton sing information if in case nga needed ninyong bulig namon para at least ma-inform ang public for the benefits sa mga members kag sa gusto magpamiyembro sa PhilHealth. Salamat kay ma'am Janime for the time. Yes, Sir Art. Madamugid nga salamat sa sini nga oportunidad nga nakaistoryahanay naman kita kag nakapalabot naman kita sa mga bagong programa sa aton sini nga PhilHealth para sa aton mga miyembro. Madamugid nga salamat sir sa partnership and I'm looking forward for another interview naman with you. Salamat. God bless, Sir Art. God bless. Good morning. Action Hotline. Now, ining programa sa PhilHealth, kung lang taon mo action hands, nami ang purpose. Galing tiyan mo na bala, although gati ginambal man dira, nga may ara gihapon pamaagi to determine kung may kapasidad ang isa ka student nga magbayad sang premium nga balayran na obligasyon. Pero tingala ko, hindi bala may universal health care program ang gobyerno? Kaya na balang ginabuligan na lang, amo ni tani ang mindsetting mo. Siling ko nga obligahon to pa ng mga bata, bisan makasangkol pa na actually subong ang pag-eskwela, hindi lawg-lahog ya. Ang pag-eskwela, ang edukasyon, hindi lawg-lahog sa tutuod lang. Diri sa Pilipinas, education is no longer makonsider naton nga diretso, kinamatarong. Right, sang estudyante nga supposedly to have a free and quality education. That is why ako yung konforme ko na mo. Sa mga ginambal balang nga, kung gusto mo buligan, ang estudyante nga makaeskwela, may mga scholarship nga ginagrant, pero ang ginahatagan da deserving, bisan poor ka but deserving student. Tiisiling ko gani nga program do balik awot na siya nga Hindi man tanan nga deserving because of your grades during high school, nangin successful sa pag-eskwela nila. Debla? Bangod bisan 75 lang ang grades ng isang kabata, kung natagan mo ina siya oportunidad, kag dapat ganiining mga ginahatag, ginagrant nga free education, hindi niya kay sa kag scholarship, hindi lang kay sa deserving nga may taas ang iya sini nga grado. Kabalo ka kung kaisa mo pa nang ginatunaan nga mga dominos ang iya sini utok, iya sang tiyempo sa high school siya, nga hindi mo ma-motivate o mabuligan ang bata nga magpurso sang ihandom nga makatapos sa pag-eskwela niya kay tido ang bala mango kay mo ya, no? Waay kang estudyante, hindi kay mo ya dapat magsigi tayo magpadayon sang pag-eskwela mo. Do mo blan nang pero ini abi nyo mayon ni purpose ng PhilHealth, but aber sa mga ka-aksyon naton nga nagapamati da anong mambal niyo sini kay ti balayran naman nito mo, mabayad kasang premium mo kung makasarang ka, ti another ni siya, bisan may income ning bata, alimbawa, may mga estudyante giman sa kolehiyo, nga may mga trabaho na ginman niya mo, no? Nga inang may ulo income, pero ti sa mo nga sitwasyon ng tanan sumuna gaminahal, do you think mangin makabuligin man ini?
Kay siling ko ining pandemic, kadako sang gasto sang gobyerno sinimo. Nga ginpain nga pundo, halin sa vaccine, halin sa accommodation sa mga ka-hospital and all. Tita, ni automatic na lang ni, do pareho sang universal health card. Bala na ngayon ang healthcare program sang gobyerno, inang komprehensibo na lang, okay, buligan tan lang na automatic, why na yung mga premium na kunano da. No? Tani maya mo sila nga utok sang mga politiko nga nagapapili subong nga inang healthcare program, nakita gali nila, importante gali na ho, especially during this time nga may ara sang pandemya. Action Hotline. Pero for me with your respect sa sining ginimo nga disenyo sang PhilHealth, okay siya lang tawon, pero I think iniya add-on sa expenses sa mga ginikanan, add-on sa expenses ang isa ka estudyante nga nagatingwa nga malabot ang ihandom nga matapos ang iya kurso. Ano paglantaw nyo? Kay ti, risko tuod pa kay way pamatapos ang pandemic. Let us all remember nga ang pandemic, ang COVID-19, ari lang ni siya gyapon sa palibot ta. That's the reason why the authorities of the government nagambal halong gigita gyapon. Because may posibilidad nga may surge nga matabo. Like for example in the case of Shanghai, China. And other areas kasadto naka-recover na, nagnubo-nubo ng cases, nagtaas naman. Hindi ta pa ni masiguro. Mabot ang tsimpo. Di ba si Gulpiada naman, puwira palayo lang, magtaas naman ang kaso. Action Hotline. Okay ang programa nami siya, pero basta gani may balayran, gumpok gani ni subong ganing mga regular members gani ho, do kisa hindi kabayad sa PhilHealth. Bantaran nga balaklon, perti ang pagmahal, tining kakita siya naman, kabay pang national government, mabuligan kung sino mga opisyalis na dira, ngayon healthcare program, abi paminsaron yung gina, nga dapat painan to sang pundo nga dako ni. Kay during the pandemic, hindi na nga ang tao nagakaluslos ng puroya sang pangabudlay, agon may income na, tapos, di ko matapikan kay obligahon man sang CHED, obligahon sang DepEd, may face-to-face, ang sadya pa kay ang kabataan sa elementary ni, although nga dependent sa mga parents, but that is another thing. Mayo na lang nga, bisan di ka-avail sining insurance ang PhilHealth, importante, hindi ka lang matapikan kag madisgrasya sang COVID, di ba? Action Hotline. Bisan pigado lang kita, kung hindi ka matapikan sang COVID, kag hindi ka mapatay, importante gidya, no, nga buhi kita. Bisan pigado lang niya, makapangita kita ideya. Ti ano paglantaw nyo? Makabuli gini ang program, insurance program sang PhilHealth. Aber, anong say nyo? Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaya sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo nadulanon dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Sa Harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Mayong aga lang may lang pagmonitor kay Johnny Canlas kag Ricky Flores. May ari di ina nagpadala sa mensahe kay parte bala ni sa PhilHealth. Inday blasa may nga agad dara sa imo. May lang pag-monitor kag kay Ati Hakim Iriman. May ari di kay ina nga nagsiling siya. Siya daw dugang naman ang problema, sir. No, imbis nga bulig na sa pagaginikanan sa mga estudyante do. Kung may balayran, iya mo may premium ka kung makasarang ka. Kinalantaw na kung makasarang ka, mabayad ka gid. Oh, ay puerte. Di na to naman. Si Anin Louie Himuteya, galing nga monitor siya. Natameo sa Bacolod, kunong Hidlayan, Villanueva, gamonitor man. Ari lang gamonitor sa Victorina Heights, si Utay Benedicto ho. Hulaton niya ang desisyon sa SSC kag kumilik. Nasa province ng isyo. Salamat gid Sir Melilia. Monitor man sa Dulid, si Rima Ricano Haliasgo. Ginapangita ko ding mensahe kay na. Okay, may ari to din ng message kina niya nga dugang ng kwanser. Ariyo si John Serna. Siling niya dugang ng gasto sa ginikanan Action Art. Pigado padaan subong. Kung 5 bata mo, dako balayran mo.
Ti mayara man kuno tong nga paagi sa DSSD kay maparegister ka City Health. Ti mabalaan ba na kuno kun makasarang ka o kun hindi makasarang magbayad. Damong estudyante sa mga state universities sa mga universidad o kun mga eskwelahan, mga colleges, nga barato kag ang iban libre ang tuition, amo na iya ang ginapaeskwelahan sa mga kabataan so that nga malabot ang andom nila. Amo na gani siling kudo ka butangan sa Universal Healthcare Act ni o law ni tapos no, hindi man gali makabulig ni siya iya. Now RI, alas 9:03 na. Isa pagida ipaiway ko lang ni karon ni sa udto gunong update sa tong investigation sa police station number 6. Nagligad nga adlaw ang balita sa nasyonal amo ni. Sa palabuton nga Martes, way pagaling subong gina-check ko bala way pagid sang information coming from national that includes sa amon mother station dito. Kaya ang balita by next week may big time oil price hike. May pagtaas na naman sa petroleum products. Siling kuway nila gintingob ginimo lang isa kagatos ni para isa ka antos. Ang kada litro bala sang presyo. Ti kabalo ka dako giniya may domino effect gini subong sus maluoy kamo. Ang farmers ginwaswasan pa damo pa ang ang ila sining mga palangabuhian nagkalabalda bangod sang malain mabagyuhon nga tiempo. Tapos ariya daw ay nagini tub-tub kag mientras tanto nga siging away sang ang pag-atake sang Russia dito sa Ukraine. Daw wala gid ya indikasyon nga magnubo ang presyo May paumpaw porsyon man pero kon may ara gid man nga pagnubo sa presyo sa petroleum products. Din kakita sinintimos lang yang ginapatuman. Pero tiyang balita ay pagani kita paano pagka-recover sini kanugon sa mga recovery plan nga ginaplano sa mga gobyerno, sa mga opisyales kagin sa gobyerno. Pero isa lang nga kaigo, may oil price hike lang yan, tanan ini nagakatunaw ang mga recovery plan. Di pag-insindi ko, mga hanay sa negosyante, ganito may meeting sa DOE sini nga adlaw ho. Diba si magtalakay nila ni kay anong mabulig sa gobyerno nga nagaipoy-ipoy na lang karon nga administrasyon anong mahimo ta siniya kay because of the oil price hike kag kon matuod nga may big time oil price by next week believe you me ang domino effect sinamo ginakabalakan ko tutuod na kay kun in kaso nga magpatuman na ni ang mga oil companies ang iya sina nga epekto halin sa balaklon because of the transportation expenses pasag na ipason gina sa mga negosyante alangan mo na karon nga ikaw lang tanan maabaga sina kag pag-abot sa merkado to kung naganegosyo ka masiling ka ipaulian kung lang ning kapital sini tibla kundi ini dako gid nga dagok naman kag problema para sa aton nga mga pumuluyo. Online sa hotline. Pero daw may meeting sila ni Sir Frank Carbon today sa Department of Energy. Nagligad to sa mga fast craft operator. Amot ko na patuman na nila itong 25 pesos nga plano nila nga increase sa plitihan. Kaya alangan man tag-isa ka drum yung ginagamit sang mga fast craft. Isa lang ka way mo. Tining kakita sinaya. Din mo na bawion karon. Ari sa aton nga linya joining us over the phone. Online sa hotline. Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer ng MBCCI. Sir Frank, how are you? Good morning. Art, mayroong aga, I'm fine and good. Salamat sa time. Sir Frank, daw may meeting ka mo sa DOE, kaglain ang balita sa Manila to. Nakita ko sa MBC, sa DZRH, nga daw mabira naman liwat ang mga oil companies. Big time yung nabutang oil price hike. Siling kong domino effect sini. Sigurado hindi lang niya kinegosyante maguntos, hindi pumuluyo naman ni kaluluoy naman ni Sir Frank. Art, tama ka. 2 weeks ago, ang amon meeting sa Department of Finance, no?
Kay on the way out ang mga ipida sa Department of Finance. I'm referring siya kay Secretary Tani Dominguez ng Department of Finance. Ang last namon nga sublanon, kanami siya to kay Daslin siya so far as COVID recovery kag ang aton ni Odette Abe, daw they were able to put in place some measures na matamak kita makarecover ka. Oo. So, ang gobyerno, kita nyo man na siguro ang instead of 2.5 billion na subsidy sa transport driver, hindi mo 5 billion, may mga 500, instead of 200, 500 na ang subsidy daily sa atong mga low income na families. That's on top of the 450 pagidya, then ang mga farmers ka. So many measures siya to alleviate sang damage caused by pandemic kagang COVID. So kahopol na tanin si ila. Kita nga nag-abot ni ang Ukraine. Sila mismo, sila nga daw malubod na yan pagkikita. Kaya daw padako, naging siyang utang ta para nga maka-recover kita, no? Para number one, para sa away ng COVID. Tapos, recovery, economic recovery naman. Ari naman ang Ukraine, why talima anticipar. Tingnan mo na yan. Ang isa kapadako nga bagahon sang masunod ang situation niya daw hindi na pabidada kasabat. Because what we have now, that's enough for ang economic recovery sa buong Tag-Udet. Ginsang pawan pa ganin siya nga gaton diri sa ato niya sa Bisaya sa region. No? Terrible pa dito ang natabo sa Leyte, no? Kag of course ang sa Kapista, grabe man to and everything. Usually niya ang medyo mabulubog pa sa next administration kay while labot nga kadako sang utang pa tungod sang aton nga pag-away sa pandemic kagin separata man ang nasyon for economic recovery pero why taliman si Parni ang pagsigi-sigi saka sang fuel prices kag toll prices daw announce na matama ta pabati ang electric cooperative niya daw ma-increase naman kami. Sus. No? So, daton sina transportation, no? Kasi after transportation, kabalo ko na siguro, pagkaon amo nang mga domino effect ya o knock-on effects. Correct. Which ang which is ang gobyerno tinanglan di ana mo unas nila tupang kay ipasa nila di sa amon sa business sector sa pag-increase ang sweldo pareho sa ginabuhat sa labor sector tingnan mo parehong sitwasyon sa subong. No? Why man kami pa ka-recover? That's why, pero pinipin siya man kami dyan, sige lang kami na upgrade to, dugo tayo mang customer. Kasi nga mo, hindi man yung timpo, subong sa pag-increase ang sweldo, kundi ang pagpabalik sa trabaho, anay. So that atuya ang may trabaho, at least mayara siya dalon, so that atuya ang wala trabaho ya, makabalik, kahit at least may dutays nga taon, amo na, then ang gobyerno lang na iya, madugang. Hindi lang mga subsidies na binambal ko. Amo na si buong ang programa. Pero kung ipasa niyo po sa problema, wala, hindi kami kasarang sa subong nga timpo. Kaya nagpatong-patong nga mong problema, tungod pag-ini siyang Ukraine na invasion. Tikita mo naman na siguro, ara naman, ma-announce naman, kay Dugay-Dugay, mga alas 10, DOA naman yung amon mitingon. Mamangkot naman kami ang plans and programs na bibigyan nila, energy, anong program for the next 6 years in light ni sa mga difficulties na tubang sa international events, no? So, boy, sige mo, namatik kita sa DOA kung anong ilang na programa para ng ating pangabuhi, ang business sector, pag ang mga pumuluyo, ma-align naman sa programa sa gobyerno kaya hindi pwede, hindi na pagobda ng gobyerno kaya kasi pakadto sila sa tuo kita sa wala kaya hindi tayo pinanapod di kita. No? Galing kay T-Sir Frank ang tiglikom ta sa silingko, sorry to butt in, silingko ang tiglikom ta galing sa Department of Energy subong sako yung pangampanya? Inasuglanon ta sa mga ilya na mga bureau directors
no, mga professionals na yang hindi appointee sang presidente kaya nga appointee siya managtapos ugo na. Pero mga career na yang like the planning bureau niya. Career na na been there for quite some time for the last 10, 15, 20 years. Amo na sila noon pa sa directors Michael Zino Cruz ng ila planning bureau. Kaya ang gauga sa Islam. Nantaw mamati kita to I'm sure. Sakit man ang ulo ni Guro sa tao ni. Correct. Hindi mo ma-predict. Very unpredictable, very uncertain ang events. So, pag hindi nila lahaw ng events, hindi ka sila nga kada semana, may pesos, baka pesos, may 20 pesos kayo. Very blessed. Pero why ka mo, sir, sa imo counterpart sa Manila to? Kung mga pila more or less ang estimated kung ipatuman by Tuesday? Hindi pa na nila ma-compute kay adlaw-adlaw gasaka panaog ang presyo. Ang tawag nila bilang dollars per barrel. Kuni subong sobra na 100, mga 100 tong last na mo na count. Hindi na bulas din tayo. Hindi hulat man na last minute may cut off na sila siguro kung saan pag ipatuman nila na sa Tuesday. I don't know when is the cut off. Most likely the cut off is Friday, today or tomorrow. Then they will compute and everything kung silang epekto sa pump price. Kaya manaog din padalog ng halin ito sa gwa, kapag ito sa depo, ang depo i-process, after the process, akuto naman, pakadto naman sa mga pump station gas station. So, there's a lot of things nga ilabuaton sa masulungsla. Most likely, the increase is estimate na taran. Gani. Kabay pa nung bisan ginambal dito sa Manila nga may big time nga oil price hike, hopefully ang big time na hindi gitama ka big time. No, kay budlain na mo. Nami pa matian tadi kay big time galing kay increase galing niya. Pero by the way, atong plano last time ninyo sir sa mga fast craft as one of the operator na no nagpatuman ng gigaman kamo sa 25 pesos nga increase sa plitihan. Nagkapatuman din kami, hindi naging masaranan. Oo. Ay 5 pesos malang. Just to cover sa increase ng fuel. Okay. Tawag naman fuel, adjustment. So, keep us posted na lang Sir Frank, no? After sa meeting no karon basi may mga maayong balita di. Pero yes sir. I-text ako tonight kung if there's a good news, bad news. Depending sa meeting mo na ito. Gani. So kay siling ko imbis ka ang recovery plan kung kay siya may mga nami nga plano pero ti isahon lang nga kaigo ni siyang oil price cycle ug kakatunaw ang tanan nga nami nga plano bla. Tama ka Art. Malitskad ang tanan nga plano because ka material ka substantial sa effect siya ng fuel. Oo, kita ng guro we started at the year kita around 40 tapo na siguro 42 43 today we're meeting 70. Yes sir. So just keep us posted manawag kami liwat sa imo para nga makasugilan nun no. Kay ti alas 10 ni nga may istorya sa Department of Energy. Now ako ang worry ko by next week 26 kali ang Martes. Sir Frank, salamat gisa time sir mag-communicate kami liwat sa imo. Yeah, basis we have some good or bad news today. Suglanong kita ang taga Bacolod Negros, ma-update naman sang kalatabo to sa babaw or international blakay. Yes sir. Grabe, no? So, epekto sa aton, grabe. Biskan wa ito tulabot sa gira, pero daw ginagira man tadi sa presyo, no? Gani man. Salamat, Sir Frank. Good morning. Morning, Luwat. Salamat, Luwat. Action Hotline! Tay mayara nagambal sa akon, sino nga Bombay bilang nga pula, kabarato, subong mo, pila lang ang kilo. Dason, ahos. Ang problema sa nagaling to, alangan mo na nga prituhon, kagadubuhon, ang kuhan, okay man usap-usapon mo nga isudaan Ang isda, subong yan, putik mahal. Ang mga balaklon, way gidiyaga nubo, tiari naman. Pila ayhan ang ginahambal, dire, kay do advancer, o kung ginpagwa na nga daan ning balita, pangabansi na nga daan para hindi makibot ang tawo, nga may increase mo sa palabuton nga Martes. Kag big time pa kuno nga increase.
Ti ako yan nagapati nga basta gani may amuni nga matabo sa dalagan sa presyo sang gatong. Tanan ina nga mga produkto nga gina-transport may ara gina epekto sa presyo niya. Believe you me, hindi ginaya pwedeng hindi mo ya pag-isipon kung may ara add-on sa imo sini expenses mo, transportation expenses. Na tisiling ko ay labot sining ang epekto is ni kuryente. No, kuryente kabay pa nga hindi ilang anay. Magpataas man ang mga power generators. Kaya di siyempre mga coal ni gina-export pa man mo, I mean gina-import pa man mo. O amang ginagamit dira sa fuel sa mga naga-produce ang kuryente. Di amo ni nga ton dapat balantayan siling ko sunod nga mga sinima na paginibaw dak-an gikita. Kabay pa tani maguntat naman ng gira sa Ukraine to kag sa tunga sa Ukraine kag kuan bala Russia para ang recovery program sang gobyerno ta after the pandemic ginagyan pa sa mga calamities katulad sa bagyo. Ano nagkakatabo sa kalibutan subong no? Hindi maintindihan. Amo na nga kinanglan mapisan gid kita no paninguha kita anay subong at this point ining amo ni nga ang akon reminder sa tanan sining nagailapit ng eleksyon ba pili kita ay sa mga kandidato kag mga politiko ngayon ang matarong man kag may husto nga plano may mga panimuot magserbisyo sa aton tanan. Ang mga pasalig ni hasta na nagyapon sa matamis nga matinaga mo. Ang question ti during the time kung sa incumbent lang tawon ta kung ang promisa niya last time natuman niya ang pag-address sa problema sa pandemic nangin maayo bla or nangin effective. Ang efficiency ng trabaho nila and all. Kag inang tao nga inang desidido magserbisyo kag matarong nga panggobyerno. Amo na ginaya. Kay because initanan subong hindi kita magsalig. No, I'm sorry. Ang social media is really good in terms of communication. Damo ang mga nagkilitaay nga dugay na nga way inistoryahanay because of the internet connectivity, because of the internet world. Damo nga mga amiguhay, mga paryentihanay, himata nga ti nagkilitaay no dira sa social media because of the advance ng technology. O galing lang kiti ini ginagamit ang teknolohiya subong iya. Bisan sa politika kasi eleksyon, kapin pa kay hindi man na-covered, hindi pa man yan nila makakuha nang sa social media. So sa aray mo mga fake news subong kundi kaya kabalo mag-fast check. No, hindi ka bala kabalo mag-check kung bala authentic ina o kung husto nga balita. Matalang gid espiritu mo daw. Amo na nga kabay pa nga magapungko kung sino man sa administrasyon halin sa nasyonal pagkadto sa lokal. Mga matarong nga mga tao nga inang desidido magserbisyo kag kung paano buligan nga tani makarecover na kita after May 9 ang pagpungko ginila by June focus kita no sa kunanong nga mga focus sila sa mga program nga magabulig direkta sa aton nga mga ordinaryo nga mga pumuloyo. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Sa
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa iyong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Stephen Ganson, balaga Garzon, kapanawagan sa taga IPM, siling isarway na kami malabutan hakot ni sang basura sa may area sang Home for the Blind. Siling niya, hindi na sila kakita sa amon. Kita ka na nila, guro palabuta lang ni basi kon way makabalo ang management sa IPM nga way ka makolektahan dado ko na mo sa nagreklamo basura way makolektahan. Way natagaling tiyempo kay Alex Montesa may nga gadara sara no kag iban pagid Parinuel Zambales nga naga-monitor. Sorry gid sa iban di ko malabutan ha. Salamat gid sa inyo pagtuto. Aton pagpangalagan sa ninyo Friday ginadulong man sa inos kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule ang tinga combination for a healthier life. Amo lang ninga produkto ng Dr. Alfred's. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala. Aksyon nagtayhupon saying thank you for joining the show.